Ginbida sa mga kandidata sa Miss Iloilo 2024 ang Manggaranon nga kultura sang Iloilo sa ginpatigan nga cultural costume competition. Ang pre-pageant competition ang ginhiwat sa Robinsons Iloilo nga gintambungan sa mga opisyales sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kag Miss Iloilo Organization. Ginpakita sang tagsa nga kandidata ang matahom nga cultural diversity kag ang pagkaelegante sini sa diin makita ang ginakabig nga beauty meets tradition. Pagi sini nahatagan sang kahigaynan nga mapakita ang Manggaranon nga palanublion sang mga Ilonggo. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo ang kampyon nga estasyon K5 News FM. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.